Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa bagong aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa bagong aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa bagong aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa bagong aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa bagong aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa bagong aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio Sa bagong Philippine Standard Aksyon alas Radio. 4:51 morning. Pinugkadat manwa sa Bacolod, 51 minutos na nagaligad paglipas ang Korpio. Kamusta na mga Manila merkado? Broadcasting Kamusta na Company. mga dalanon? Sa balita. Kamusta mga balita nga nagtuluhaw? Komentaryo. Kasunod sa 24 Isyu. oras. Ang atong patrol Serbisyo nagalabiyong na publiko. sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Sa bagong Obserbasyon aksyon, radyo. idulong sa atong tagpalamati. Balita sa pato. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Good morning, Manila Fred. Broadcasting Ang sitwasyon Company. karon sa syudad Sa balita. Bacolod, ipasa ang mga Komentaryo. sa sining kaagakon Isyu. matapos nga nag-ulan Serbisyo publiko. portion action red sa mga Sa dalanon bagong sa syudad ng aksyon, Bacolod. radyo. Medyo malana. While ang kalaman, Florida, Sangpugos, Lacson, even ang Hilado, going man sa area bisang Ramos. Manila Medyo basa pa ang Broadcasting dalanon. Company. Sa ato sining mga Sa balita. kauturan nga nagadala sa Komentaryo. motorsiklo sa lakyan kag iban pa. Medyo Isyu. halong-halong sa pagpadalaga Serbisyo publiko. sa mga salakyan. Action Fred, hindi Sa ko bagong maligawan, no? May aksyon, mga radyo. Kalitman, Day 19 yan, nagitini. Mga drivers nga naga parking man sa mga sa merkado. Manila Kaya man galing Broadcasting pagpapansyo Company. sa may dalan Sa balita. China, na nagay-kalit kang nagatulungan Komentaryo. sa mga pasero pagkanto sa bansa Isyu. sa mga merkado. Not just Ang Serbisyo libre sakay publiko. daw karong adlaw ipatuman. Yes, aksyon na, Fred, no? Sa bagong libre aksyon, sakay, karon radyo. adlaw iga ipatuman. Actually, hari natin yung dampi aksyon, Fred. Wala nang
kay naglabay kita kay kagina kapagkita kita syempre pala may mga sanakit Manila Broadcasting Company. sakay no Sa balita. PUJ for Komentaryo. sakay action of press Issue. man no kay may pito diri ka mga Serbisyo ruta sa publiko. syudad sa Bacolod naging klaro kung sa para sa mga kauturan Sa Bacolod, Dili ka mga Aksyon jeepney, Radio. ruta sa mga jeepney para iliya sa mga health workers kag essential services. That is why muli ang libre sakay sa syudad sa Bacolod. Manila Broadcasting Company. Kita, wala Sa balita. Diri man sa area sa Komentaryo. City Public Plaza, wala may mga salakyan. Issue. Mga pasahe. Kamusta? Wala gid action Serbisyo presence sa publiko. salakyan so far, no? Ang report na is 4:30 Sa Bacolod, Yes, sir. Aksyon Radio. Standby diri abi kay pito may oras at syempre alas 4:30. Manila May ara, Broadcasting Company. may ara, Sa balita. So, duha ka oras. Komentaryo. Balbalan sa friend. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Try naton kay halian nga na og kita mo halin kita sa station number 1 natin. Kay Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Kahapon nga daw pamati. Issue. Magyapon ang pasaway. Serbisyo publiko. Nagpasaway sa station number 1. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa curfew, hari may nakita ba't walang nagparking. Manila Broadcasting Company. Sa balita. City of Bacolod. Komentaryo. Para sa medical work. Issue. Ari na nagparking. Action Alvin, Yes, sir. mamangkutabi Serbisyo siya kung publiko. ano ang benepisyo nila sa libre sakay. Sa Bacolod, Aksyon Radio. May wala na badugay nagparking dumaan sa lakyan. May ara po sa Taytay, may ara naman po sa Taytay yung action friend. Manila Broadcasting Company. May Sa balita. wala na badugay. Komentaryo. Again, libre sakay para Issue. sa mga essential workers. No? Serbisyo publiko. Sir, live ka sa Action Radio. Sir, Sa Bacolod, Aksyon bago pa lang Radio. po first thing ruta ninyo? Oo. Manila Broadcasting Company. Oh, Sa balita. dito ka mo nagsugod, sir, sa muna Komentaryo. nga biyahe. Issue. Sa plaza. Serbisyo publiko. Oh, ano ang benepisyo tayo rin? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bali, Manila sa ato Action Broadcasting Alvin, Company. Yes, Action Friend. mamangkuta Sa sa balita. sila mabayad gasolina o may plate. Ano ang Komentaryo. pagkabutang ang ilang plastar. Pero pag Issue. ano pasada ni Karon, sir? Sino ba bayad? Serbisyo Na, publiko. kag, Sa Bacolod, Aksyon Radio. Si Amoni ang ilang pasada. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Sindi nyo lang sa inyong asosasyon. Sino Serbisyo presidente sa publiko. asosasyon nyo? Sa Bacolod, Aksyon Bali ang matapos Radio. pero may bayad man kamo. Kaya bayad sa inyo ang isa per day. Amoy ko na ang ano naman kay si Kay Ate ilang kwarta mo. Manila Form na kamo ni Mr. Broadcasting Company. Villanueva. Sa balita. Komentaryo. Saan mo na Issue. ibaluan kagabi? Oo, na-inform. Serbisyo publiko. Or kahapon? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Alam mo na, sir. Hindi, Carmona. Sir, ikaw, sir, ano ang biyahe mo sa Tampere? Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
From Sumag, ano ka pa? Pero na-inform ka na kung pila Manila ang Broadcasting Company. Maganda rin yung Sa balita. Subukan na tilang Komentaryo. sa kanya, boundary nyo abi, Artila. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Alvin, klaruhon na lang na karon kaya di ba pwede nga magbiyahe nga wala income ang driver. Ano ang plastada? May ara bayad Manila alin sa presidente Broadcasting o kung Company. gasukot sila sa Sa pasero. balita. Tali man ang siyempre, no? Amo ni paklaro Komentaryo. kay Karol sa ila sini nga presidente. Pero Issue. at sila yan, kung ang tabi reaksyon, pero nung alam mo guys, Serbisyo Publiko. Dominador Flores, di karon Sir Dominador. Sa Bacolod, di ano mo Aksyon ang reaksyon mo, Radio. may ganar ka nimo. Sila ka daw kamuway ka, hindi ano reaksyon mo din. Galing nga po. Bali, isa lang ang mga kat. Sa Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Day ang inyo. Abo siya, Sa wala. Bacolod, Aksyon. Nga driver eh. Bali, ang tanan namon nga membro, maka-bill sini. Oh, bulos-bulos ang kadadlaw lain naman. Sa kadadlaw lain naman. Sige, sir. Sir, salamat gid sir ha. Si Dominador Action Fred, no? I-check naman ang ibandari kay Okay, wala lang madugay Action Fred duha pa lang nagabot, no? Sumag pa lang halili sa sumag di mabiyahe ni basin may ara man Action Fred kay ang ibandari lan taon taman, no? So amo ni nga pila ka mga sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod, partikular ining libre sakay. Interval Action Friend nagsugod kumpisa alas 4:30 halin sa ila sa point of destination, point of origin pakadto diri sa Bacolod City Public Plaza. So amo ni Action Fred ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod with Action Nani Kirao, by the way, Santon Plus Herbal. Yung aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5. May mana, bisan paano, bulos-bulos ang mga driver may ulo income sang sa wala kagid biyahe, nga wala kagid income. Magluwas sa mga food pack nga panagtag sa syudad sa Bacolod kag barangay, kinahanglan makabiyahe kag makahulag man ang mga driver sa matag adlaw nila nga pagpagabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na pamasyagi ka mo sa Life Extension. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan
peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable at ang balita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang kamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa naton sa Kapitolyo, Metro 3rd Contact Tracing Seminar nangin madinalagon sa siyudad sang Victoria. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo kung Aksyon Marlon Ginubia.
Action Marlon, please go ahead. Natapos ang duwa ka adlaw nga Metro 3rd Contact Tracing Seminar ginpatay kayon sa may Don Alejandro Acuña Yap Kenya Arts and Cultural Center sa bahin sa syudad sang Victorias. Ining seminar gin tambungan kag gin partisipahan sang mga barangay kabitan sang mga barangay sa ikatatlo nga distrito kag araman ang mga opisyal sa barangay kag ang mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team kon ang ginatuwag nga BHERTS. Now nagserbe bilang speaker amo si Victoria City Health Officer Dr. Richard Garlitos bagod ang nagserbi man dali bilang host amo ang LGU sa syudad sa Victorias. Kabalawan nga ang ining seminar gin-facilitate sang talatapan ni Congressman Kiko Benitez sa coordination man no sa kay IATF Deputy Chief Implementer for Visayas nga si Retired General Mel Feliciano. Ang katuyuan sang sedeng seminar parang mapasangkad ang ihibalo sang mga partisipante agod nga mangin efficient kag mangin maayo nga contact tracers kag suportahan ang kampanya sang gobyerno batok sa COVID-19. Matutuban nga ang 3rd District sang Negros Occidental amo ang may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 kon distrito sa probinsya ang paghahambalan. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Ka-Aksyon New Action Marlon Hanavaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas. Mga dalagko nga balita, nasyonal, nangayo man pasensya. Si U.S. Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton sa pamilya sa itong ginpatay nga transgender, kadumdum ka mo, kay Jennifer Laude. Babalik na siya sa iya pungsod. Bangod man sa absolute pardon nga ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte. Perti man na pasalamat sang kano sa Presidente. Pero may mga pamilinbilin man ang aton gobyerno niya nga si Pemberton hindi na makabalik diri sa pungsod Pilipinas pagkatapos sa pag-deport sa iya. Hindi naman na importante. Si Pemberton mabalik pa na bla. Amo na ning inagya niya dis pungsod Pilipinas. Makapauli na sa tsansa na mabalik ka pa diri sa pungsod Pilipinas. Galing amo na masakit-sakit sa bahin sang mga pamilya Laude kagampila ka mga sektor nakibot sila nga agintagaan absolute pardon ni Presidente Rodrigo Duterte si Pemberton. Sakit sa pamilya, nangin baayo naman ang relasyon sang Estados Unidos kag pungsod Pilipinas. Sining ginatawag naton nga paghatag bala sang ligwa kay Pemberton nga magagwa sa bilangguan kag makabalik sa iya pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang 27 na. Standby. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 658 kita, ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 18, 3, 25, 37, 27, 52. Resulta sang 658 18, 3, 25, 37, 27 kag 52. 649 kita. Ang jackpot 60,591,267. Kombinasyon in any order 38, 33, 6, 1, 41, 47. Resulta sang 649 38, 33, 6, 1, 41 kag 47. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20
28. Mabalik kami, dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Balita sa City Hall, DILG Bacolod wala pa nabaton ang formal nga preventive suspension order batok sa 3 kakapitan sa syudad. Balita City Hall. Detalye o Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mailag Action Fred, wala pa sang formal nga mga dokumento nga ginauyatan ng DILG Bacolod ang ini sa preventive suspension order nga magalawig sang 6 kabulan sa 3 ka mga kapitan diri sa mga syudad ang sa ginaligar maanomalya sa pagpatuman sang social amelioration program. Setyembre 2 Action Fred sa nagpagwa sang suspension order ang Office of the Ombudsman batok sa 82 veteran ka mga kapitan nationwide. Bangod sa ginaligar, irregularidad sa SAP, kag 3 direction Fred ka mga punong barangay, ang gikan sa Bacolod, nga ginalakipan ni punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangub, Kapitan Evelyn Taasan sang barangay 11, kag Kapitan Kim Peramo sang barangay 19. Nasaad sa mando sang Ombudsman Action Fred nga may mabakod nga ebidensya batok sa mga ginaakusar nga mga punong barangay. Sa bahin ni DILG Bacolod Director Joy Marideth Badayaga, wala pa Action Fred sang formal nga preventive suspension order nga nabaton ang iya talatapan kag iya lamang nahibaluan ang ini nga balita paagiman sa press release sang DILG Central Office. Ginpathag ni Badayag Action Fred nga ang suspension order ang una nga mabaton sang DILG Region 6 kagini ang ipapanaog sa DILG Bacolod. Suno kay Madayag sa tion nga maserbe na ang suspension order ang number 1 kagawad amo ang maga-take over kag magapangalagad bilang acting punong barangay sa sulod sang 6 kabulan. Pero as to the documents na kung may order na kami to implement, wala pa. So, ang katabusin na, usually, halin sa Office of the Ombudsman, i-transmit na nila sa central office namon, then through channel, panaog sa region, panaog sa city. Nabatian si DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayag. Yari nga makakso na ang 5 ka healthy nga mga ingredients nga makita na sa isa ka action nila sa Bacolod City Government Center. Action dahil Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38.
Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline!
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na nai, samsay ang mga kahintay.
Pareho, 38 anyos nga lalaki gin serbihan sang mandamiento di aresto sa kasong murder sa siyudad sang Sagay. May detalye si Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. May agaksyon na friend ginserbihan sa warrant of arrest din sa 38 anyos nga lalaki dira sa may sitio Manatad, Barangay Lupis High na sugad sang Sagay, tinilikdan nga adlaw. Ang suspitsado ng kilala din kay Adonis Celeste, kini ang pumuluyo man aksyon na friend sa nasabit nga lugar. Sa pagpanguna mismo ni Police Major Albert C. ang OIC sang Sagay City PNP. Tigayon nga nadakop ining top 2 most wanted person nga suspitsado. Kagini siya action friend ang mga tubang niya sa kaso nga murder sa idalong sang Article 248. Sa diin gipapadaog diri ang warrant of arrest ni Honorable Judge Edgar Garabiles, Judge of Regional Trial Court, 6th Judicial Region, Branch 47 sa siyudad sa Bacolod ginapitsahan ini Mayo 20, 2013. Ang nasambit yang warrant of arrest wala sang bail bond nga ginrekomendar ang nasambit nga korte para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Ang suspetsado karon yan na punong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Pinang balita action friend ini si Action Brian Morden nag-report una sa balita na aksyon sa Bacolod Action Rad. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami Philippine Standard Time, las 5:55 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upon kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, siyent of BNTO tanan ang mga violator that is in relation sa Executive Order number 60 diri sa siyudad sa Bacolod. 18 gid lamang ang nakaladakpan sa curfew, pero ang daytime violators sa Sunday nga lockdown 110 ka mga persona. Wow. Sa dugang pagid nga balita sa Bacolod City Fire Department, ginabuluban ta 10,000 ka pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sa kalayo sa sunog na tabo alas 10 pasado kagabi sa Purok Active, Barangay Mandalagan. Actually, ang nasunog, Action Fred, ang kamalig ginatiniran ni Noli Cuevas. Helper ini isang isa ka rubber garbage kag nagahimo sang rubber pot. Din sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Boboy Pretiña, nag-umpisa ang ining kalayo sa kamalig mismo ni Cuevas nga naglaton man sa mga scrap nga mga guma nga ginahimo bilang basurahan kag flower pot. Wala man sang napilasan sa amo nga insidente. Balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
nilalampigan. Padayon Aksyon Radio. Makulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:01. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga mga duloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.